Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, EMB6 nagpapanaog sa cease and desist order batok sa Happy Incorporated, ang kompanya nga nagapadalagan sang palm oil plantation sa Banwa sang Candoni. Ini may angot sa ilang quarry operations kasubong man ang road construction kag iban pa nga mga activities kag ginapatuman. Sa interview sang Digicast Negros kay Vicente Los Bañez, ang Enforcement Division Head sa Environment Management Bureau 6, ginserbi ang CDO sa Hacienda Asia Plantations Incorporated o kun Happy sadtong June 13. Naguntat na sa ilang activities suno sa kay Los Bañez ang Happy. Ang CDO magapabilin suno sa kay Los Bañez tubtob nga ma-address ang issue nga ginaatubang sang Happy lakip na kakulang sini sang ECC o kun Environmental Compliance Certificate sa amo nga proyekto. Damlag pa, nagsulat na si Governor Eugenio C. Lacson kay DNR Secretary Rafael Otilla nga mag-intervene bangod wala labot sa kakulang sang ECC ang mga earth-moving activities ang napatuman sa Integrated Forest Management Agreement o kun IFMA area. 6,652 hectares ang sakop sang IFMA nga nag-grant sa Happy. Angot diri, sunod sa kay Los Bañez, ila ginahulat ang sabat sang DNR6 kung ano ang nakastipulate o kung nabutang ang mga conditions sa IFMA para mapatod sunod sa kay Los Bañez kung bala ginatugutan ang palm oil plantation. Kung ginatugutan, pila sa area ang sakop diri, ang pila naman para sa mga forest trees. When possible, ma-lift ang cease and desist? Kung makakomply na sila. Dito sa kondisyon sang ilang kondisyon sang ilang kondisyon sang ilang kondisyon sang cease and desist order nga ginatag sa ila. Anong unod sang kondisyon sa cease and desist? They have to comply with the ECC? Stoppage lang sang ilang operation with regards sa quarry and road construction. So why dito nang mention ang sa IFMA plantation kay ginaklarify pa naton ina sa di base sa kondisyon ni IFMA nga ginatag nila sa tenure instrument.